Upod sa aton mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Radyo. Mayang gahapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Aton nga mga suki nga tagpalamati sa tabok sa kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto Malabutan sa aton sini broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Pat ini ang numero sa kalendaryo petsa 15 na. Uno días pa ang nabilin antes ang Paskwa. May nabilin pa kita nga bali 78 días. Goodbye 2022. Welcome 2023. Sabado naman nga presentation sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Katimbang sa sining nga palatuntunan ng aton City Patrol 1. Liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga probinsya, dakbanwa sa Bacolod, bantayan kagimulsuhan, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Dale Salazar nga magaresponder, back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, ni Action Henry Spulgar. Back up diri sa atong nga IT expert, Action Christian James Vinares. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siri ka palatuntunan, Action Chan Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin. 46 minutos na pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Thanks God, it's Saturday. Manami-nami ang dalagan sa lakat sang panahon karon nga kapunanon. Kay nasa ngaga puwerte ka baskog sang ulan sa pila ka bahin sa Dakbanwa sa Bacolod. Abi ko magatuloy-tuloy na ang pag-ulan. Ti salamat gid sa aton mahal nga Ginoo. Karon nga hapon daw naging paayo yang lakat sang aton sini nga panahon. Daw nagklaro-klaro ang aton sini kalangitan. Kabay pa nga hindi na mag-ulan. Para sa Sabado night, makahataw ang aton nga mga kaaksyon sa mga nagkalain-lain nga mga venue. Festival site na may mga event karon nga gabi, sining adlaw para everybody happy. Sa aton sila nga mga Facebook lovers, sa aton sila nga mga Facebook lovers, ang inyo nga mga greetings kag paramyaw, hindi lagi taban kalaba, liputa lang para tanan mabasa ta, kag palihog lang, like kag share para everybody happy.
balita kabantayan nyo dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Update kabalita sa New Government Center dalon sa gihapon ni Action Artay Hupon. Pamunuan sang CDRRMO nagalaom nga bagapadayon ang katawhayan tub-tub matapos sa selebrasyon sang Mascara Festival. Amo maninig na pangamuyo ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir matapos kada ng puwasan ta ang duha ka semana nga pagsaulog sang maskara. Hopefully sa nabilin kay sa kasimana magatayo yon nga mangin matawhay kag mangin malipayon ang tanan. Pwera lang sa mga negosyante ato hindi maayo ang kita sa sulod sang 23 Dias nga Mascara Festival. Damo-damo kita bivenyo mong. Damo na sining balangati pabakas-bakas na lang sa negosyo. Una bes, damo ka pangilala, damo ka ka-berks. Pagdepende kung ano ang mga estilo nga mga inganyo mo ang isa ka customer nga magsulod sa imo nga balaligyaan nga makakaon kag makainom. Hindi may mga gimbe kang aton nga mga kiosko da sa festival site. Ang manok 150, 170, ang picho pack, pero only rice naman. Mga gimmick sa iban. Ang bati ko to may 100 pila? May 800 pa ka pulis nga maabot sa masunod nga semana sa katapusan nga semana sang Mascara Festival. Damo pulis ba? Sino pa da ang maoy sa ilimnan sa Mascara Festival site kay kadamo sang pulis na nga magsagipit si mapakadtos presuhan? Ang mga kawatan nga mga snatcher kag pickpocket nagapanguot bulsa kag kahita kag bag na wala man ka porma. Damo daan pulis sa festival site mong wala bot sa uniform. Ang iba na ka sibilyan pa. Hindi pa masalaan nga pulis. Ay, pwerte. Amo na ng aton konsuelo. Amo na ginapangamuyo ni Colonel Martir. Hasta matapos sa Mascara Festival, apisar nga makapoy-kapoy para sa ila. Ang importante mamintinar ang kasadyahan kag katawhayan. Ano pa kitang iban nga balita kung Sabado si Action Albing Graba manging kaupod naton gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masobra 100,000 pesos na konpiskar sa separado nga bypass operation sa probinsya sang Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:19 na. Antes sa report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report sa atong sining nga Patrol 1 sa atong sining nga Brabado Patrol. Let's try to check sa signal ni Action Dale Salazar. Ibaluon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Sabado naton sining nga pagpangalagad sa maayo nga dalagan kaglakat sang panahon. Diin subong ang destinasyon ni Action Dale. Kamusta ang yasin nga pag libot-libot kapag lantaw sa pila ka mga festival site diri sa syudad sang Bacolod? Kung bala nagapabatsyag nga damo gid man tawo, magluwas ka damo tawo sa mga kalan-an sa atong festival site, kamusta? Damo man na nagainom ka nagakaon? Ari si Action Dale Salazar, sitwasyon sa Bacolod. Action Dale, mayad nga hapon. Yes, mayang hapon, Action Eric at sa atong mga kapsyon, live na live subong patrol diri sa may bahin sa Bacolod Old Airport. Action Eric at amo diri subong sang tawo nga lugyag malantawan kag mosakhan. Pila diri ka mga assets sang Philippine Air Force, Philippine Coast Guard at sang militar action Eric. Subong nga hapon, mayari diri sang pila ka mga individual Action Eric nga tikin na tugutan bala nga may experience nga makasakay sa Black Hawk na ginatawag. Wow, isa din si Papang Nixon? Oo, nakasakay sila ni Action Eden. Ba, si Action Eden?
O doon nag-road trip sila sa babaw sa kahanginan na Eric subong hapon. Ato, Walang damang tugay, nakapanaog sila sa yes, Eric, kaya wala isamang dugay na panaog sila. So mayara sang pag-batch sa mga pasahero ang intubutan na makasakay action, Eric, no? Kaya makita nila kung kaina ang CBRRMO head, si Dr. Fornan Araman, si Attorney Martigo, ang assistant to the Secretary Mayor Araman, nga mo ang nag-organize action, Eric, sang sining event diri sa bahin sang Old Airport. So subong ang mga tao diri sa site nato sa Old Airport doon nagakalipay mo na sineric na personal kag face to face na makita na ini nga mga equipment sa aton sining Philippine Coast Guard, Philippine Air Force kag sang Philippine Army man actionary kay boss nga daw mo na siya ang katakusan nga daw nga pwede pa masaksihan sa publiko ining mga kagabitan nga ginausar action na Eric tumatutuman mo actionary kag encounter bala sa may karabalan ang himamaylan. Oo. Ang Black Hawk na din sakyan ni Action Nixon Tahom kay ni Action Ida Naboso amo to siya ang ginusara sa pag-rescue wala sa mga soldado nga pilason Ato na patigayon sila sa natawag nga aerial survey. na mga action Erika kumbaga experience doon ato naman nagkasaka lupad ay may bagong batch sa mga pasahero ang nagasakay subong no kag maka-experience man sang ginatawa nga pagsakay man sa helicopter. Why kagidil nag-try mo sakay sa helicopter live report ba? Oo, grabing hangin, grabe ang impact pala action Eric na ginatawag. I-check wala nga ako sa camera kasi nagkalatumba bala. Tumbag idi. Natumba. Walang camera ko to. Oo, natumbag imo kamera, nagtanga sa langit ang kamera mo tungod sa kabasko guro ka hangin nga dala sa helicopter. Nagtawahay na. I-check wala yung camera, natumbagin mo. Natumbag gani, nagtanga ka ng kamera mo sa langit. Sige lang kay Action Dale? Yes, Ang ako tayo ginapabot, sila magsakay ka sa Black Hawk nga naga-report live to sa kanginan. Tanan mo tayo gusto ko gidya? Oo, gani Action Eric, no? So, subo ka rin set up na ito, niwata ka ito sa Facebook Live. Oo. At least, personal na to, or nasaksihan. Oo. Face-to-face, no? Hindi ka na pwede kayo sa army na masakay ka biga live report ka sa action report? Ay na, naglakata kay bukas nga daw Action Oo, tani na kayo ka tani, gid kani, tani kay na ba? Oo, Action Eric. Teo, galing ang Action Kanugon. Yawan sa paypay sa akong gina, nakasakay na sila gali. Kanugon, action din nga, way ka gidya kasakay. Tani na ka-report ka kita ito yung live. Para, i-resume na ito na aton sining Facebook Live. I-check na ito, sa aton sining tech. Agi paypay ka magalis ang piloto, masakaway kaya kay ngagaw sakay? Ay, kaya, biko gali, hindi pwede. Hindi pwede nga kasakay ka ni si Nixon kag si Action Eden, ikaw pa yung reporter nga nag-report pag gidya live? Oo, kaya ako Action Eric, may mga specific lang ang mga pasahero, wala nga ginalaw ni Mayor Abby Benitez. Araman si Martigoda, midyang upo na siyang una. Araman ganyan presidente kan, nokpo. Araman ni presidente sa Nokpo, ang NGC bet reporter pa, bunano na. Ang gani man do, mo gito tanan ang ginadumot kay do kanami wala experience Action Eric kag maka-video man sa babaw no kanugon ba? Pero basi boss nga daw mayara i-adjust ko tanan nga considering Ate boss gadlaw ko mayara kag makasakay ka ibalik ta kay ayon ta si manager ibalik ta ng action report after edition Sunday edition na pwede basta mo na gani nga mga eksena Action Eric game na game dito daya oo natural once in a lifetime mo lang na makasakay da ako nakasakay ko first time sa Huwi helicopter kadomdom ka to sa mga mountain climbers to ka doon na trap to sa Binuki sa mga Carlota. Amo tong first ko nga nakasakay sa helicopter nga nag-rescue kami to nga upod ko to sino po to na upod ko mga media. Ato sa kanlaon Action Eric. Amo tong first experience ko nga hindi ko gid malipatan nga kung ano-ano mo lang nga gasakay ka haling ka sa kuan man sa gira man.
Oo, para sa action Eric, ang mga tao ba taga Bacolod hindi ba magmanol? Correct. Oo. Ginatawag na asset sang gobyerno. Oo. Magsili ka asset, magluwas ang helicopter nga lain-lain nga rata subong. Ano pa gid nga mga asset kinapakita sa publiko da action na Dale? Philippine Coast Guard action Eric, ang ilang sinibilang nga ginausara kon mayara sa mga mga rescue operations. Makit under action Eric, no? Actually kuno kompleto, nagbalik naman sila Nagbalik sila. Nuggets, Ang paglibot naguro dali naguro pila lang ka minutos sa babaw. O gani, road trip sila sa baba. Oo, ito importante da makadupad ng helicopter kag makalibot pila ka minutos da makabalik kay mahal man gasolina ay. Liya ko action Eric kay Action James. Set up ko luwat akong sininga. Action James liko na ibe. O ara na kono ginagasiyas na kono okay na. Okay na? Okay na kono? Ari kita dito subong sa mga residente dito sa may old airport nga nagpadulong. Free admission na action Eric, wala na siya sang bayad. Libre. Wala sang ticket, kundi libre. Libre, no? Para sa atin sining mga Bacolod noon. Subong man nga maskara festival. Ari sa tubangan ko daw tangke ni ka Philippine Army. Tangke. Ako siya ang ginausar. Makita ano ba action Eric sa mga pelikula? Sa TV? So, very subong nga makita mo gid personal, no? Kampiyon. Ang mga kabataan nag-enjoy. May mga civilian mga nakasakay sa helicopter action Dale? Wala action Eric, kumbaga mga VIP to kumbaga eh. Ako na mo si Nixon na considered na VIP. Siyempre. Correct. Very good. Ariso, ano mo to sabi? Anong experience mo to? Live na subong sa action Eric. Daw hubog mag-interview mo man? Budlay mag-drive helicopter or budlay mag-drive sang patrol? Rekomendar ka na yung manager nga mabakal sa helicopter. Amo na yung sabat kay Chakto. Amo na sabat na gusto ko mabatihan kag amo na sabat kay Chakto action na Dale. Praktisan nyo na. Praktisan ni Papa niya. Sige. Mamamahal kita rekomendasyon ni Papa. Ano ba ka CSM helicopter? Para da si Guy. Puwerte man si Papa. May man iya nga sabat si model, no? Tumpak ka. Kung may mga encounters, ibang mga lugar, lupad si Papa ang action Eric. Amo gani na. Pero si Papa ang ginapiaran ko ng interview mo daw hubog. Guro galingin pagulo ya. Ambot lang ko na nga, sa niyo pa matinaan, okay pa ba? Kaya bisa ni Action Eric ka nagalantaw din sa may dalom, ang imo sining, ginapamati ang dulunggan, no balado. Actually sa totoo lang, after ba makapanaog sa helicopter, daw ka pala mungol ka? Pala mungol. At least naka-experience ang duha ka members ng news team sa DYEZ regarding sa naisakay sa helicopter ang Black Hawk kag UH-1H nga helicopter dito sa may old airport action Eric. Sa mga nagapamangkot kung when liwat makapalit rato ang publiko o bas sa hapon action Eric magabalik diri i-display liwat ang tatlo tanan diri ka mga helicopters kidamo diri sa ang interesado kag luyag man no maka-experience na makapalit sa ato action Eric. Actually subutan mo daw diri kabataan mga kabataan wala nga nagahandom action Eric na taulihi mangin member man sa Philippine Air Force. Correct. Mangin member man sa Coast Guard. Kag wala labot ang mga kabataan nga ra da action Dale ang gusto gid makakita aktual kay ban baloka ang mga helicopter bakit ala sa mga huluhang panganan lang yung nabakal nila mong. Yes, ang ibang makita nila sa mga cartoons bala. Makita nila sa TV, sa YouTube, no? Subong niya personal. Okay na, Jupay para mitaw, subong tayo nag-amat-amat na damo action Eric. Kaya amo na lang malila ka sa site nga wala mayo tao pero pangot sini pag-display man sa assets ng Army, Coast Guard kag Air Force daw nagbuhi-buhi man no ang Bacolod Old Airport. Bilang isa man ka festival sites sa syudad sang Bacolod Action Erica. So kay Dugay may arasang may mga activity man nga patigayunon like Zumba diri sa area sang Old Airport Action Erica. Kag mo na may music lang mabatian background sa aton sining samtang nag-report kita Action Erica may pula diri ka mga Zumba dancers ang nagakulat man no nga maka-start sa ila sining program. Araw i-focus naton liwata
ang tatlo ka mga helicopters diri sa airport action Eric. Okay. Kasi manaog na yung mga second batch sang pasahero nga nagsakay diri sa Black Hawk no sang Philippine Air Force action Eric. So far, hindi diya traffic actually sa may dala na Araneta, dito sa tumangan sa Old Airport, bisan nga si damo-damo sa mga salakyan. Actually, ang mga salakyan niya, diri yan nagka-parking sa sulod mismo sa jurisdiction actually sang airport, no? Damo-damo diri sang space, so nga tisagwa, wala kita sang mapatsagan or makita nga heavy traffic along Araneta, especially diri sa may lapit mula sa Goodyear. Damo-damo man nga mga salakyan kag PUJs ang nagalabay sa sini nga lugar. Hopefully actually ka naman tayo yun nga namin ato sa panyampo subong Sabado para at least samtang nagapalapit kita sa highlight ng Mascara Festival, tayo yun man ang kalingawan kag kasadyahan subong 43rd Mascara Festival. So para actually ka mo yung observation report nga madulong sang patrol subong Sabado tag hapon ang action yung action dahil sa Lazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kita, Aksondale. Nag-experience man si Papang for the first time. Nakasakay sa Black Hawk. Atong dumango sa una doon ang sining Black Hawk Down. Nakasakay si Papang Nixon sa Black Hawk o pod kay Action Ed de Nabuso. Bisan makadali lang. Naka-experience ka man Ako first time ko na-experience mo to blang rescue ng ipatigayon to sa kanaon to na-trap to ang pila ka mga mountaineers bra. Ito ko naka-experience hasta nga nakalambot kami to sa Northern Negros kaya para ulayhon na malambla. I think first time ko to kung ikaduwa na to. Ito nadumduman kamo sa una sakay man ko sa helicopter, nag-aerial survey kami sa lugar nga ginlantaw to sa atong gobernador bla mo nga wala na sang kahoy ang portion sa tong kabukiran. I think hinubaan to nga portion bla mo hindi magsala or somewhere San Carlos. Nambi bisan paano maka all experience ka bala kag lipay sa mga makabataan ko sa Aksondale pa kay nakita nila aktual mo ang ginatawag nga helicopter na ila makitaan lang sa mga huluhang panganan kag sa telebisyon. Kaya Black Hawk bla na yak Amerikana mo kaya at least nakitaan nila aktual ang ginatawag nga Black Hawk. Actually may kuya ko sa Bacolod Eagles Club nga ara sa Nokpo nga kuya man namon actually sa Bacolod Eagles Club nga piloto sang Black Hawk. Nagligad nga daw dugin invite ko nila nga magsakay para kuno nga maka-report lang. Kasi ko chimpuhan ko lang na. Salamat kay Aksondale si mo sa nga report balikan na kada karon si mo sining nga action balita nga natipon pag may time kita diri sa aton sining nga pangalagad. Pagbalik na tong dugangan ta ang aton sining nga action balita report ni Action Art Tayupon kag Action Albing Graba pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:41. This time, i-check na mga report na gika sa to siling mga patrol unit reporters. Ante sa report ni Action Albi Graba, unahon ta report ni Action Art Tayopon, gikan sa New Government Center, pamunuan sang CDRRMO. Nagalaom nga mapadayon ang katawhayan tub-tub matapos ang selebrasyon sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Amo man ang ginalaom sa atong kapulisan nga magapabiling nga matawhay hasta matapos man ang maskara. Isa ini sa mga major concern gini Police Colonel Thomas Joseph Martir para nga bisan pano wala sang mga untoward major incident nga matabo diri sa selebrasyon sang aton Mascara Festival. Wala ni rason nga hindi kapurma ang mga rason nga makapurma pangkwan ang mga kawati kag mga kriminal sa Bacolod di kay bisan di lang nga pusod may pulis. Pati pulis may pusod, no? Amo nang mayo da. Kay kung lang tawon ta katagab iya sa mga intersection nga madulom, kibot ka lang may duha ka pulis body system Islamo. Kaya mo na nga kinanglan tagid nga mamintinar ang katawhayan. Kay batay ko dason si Mana may 800 pa ka puliso nga maabot. Kaya daw ano kadamo sang pulis sa Bacolod sa atong sining nga Mascara Festival. Aring report ni Action Art Tayupon, line number 2 sa report. Action Art, may hapon, please kabihin. May nga po nakson Eric kag sa aton sining nga mga ka-aksyon. Parte magyapon Mascara Festival kay nag-update kita bala sang monitoring kag sumugman iya naman sang CDRR mo nga assessment sa nagapadayon man nga pagbantay nila no sa sining celebration sang Mascara nga may ara pa isa ka semana nga final stretch nga mo ni siyang gina-expect nga mas damo pagid nga mga bisita ang magpadulong diri sa syudad sang Bacolod. Now, gin-check na ito action, Eric, kay Dr. Ana Maria Larin Pornan, nga mga taga-pamuno sa mga talatapan. So, para sa rin niya daw ay gid, pasalamat siya nga ay gid siyang dalagpo lang nga mga insidente nga nagluntad diri sa Bacolod, nga gid-respondihan sa iya siling nga mga responders no, nga may arat na siyang setup nga ginapahamtag sa naglain-lain nga mga EORs nila agod nga batot sa tawag magbulig no in kaso may ara sa untoward incidents. Di sila yan na isa ini kamayong balita kay apisal madamo sang naglain-lain nga mga festival sites diri sa Bacolod so far why gid action Eric sila sang ginrespondihan nga doon ako nga insidente. Di sila nga kamay mamintinar iniya. Di malikawan kung kaisa damo yang bangod sa lipay-lipay, damo ang barkada nga nagkilita ay kag mag-inom-inom. Sila nga tidawa ay gid siyang aksidente bala. Naon nga masiling naton bagong naghalin sa sining pagtililipon and then ang disgrasya pagpauli. Pero sila nga napatan ko mamintinar ini kag sa mga may plano nga magbisita diri sa Bacolod, ang importante sila nga dito magkalipat isa ka-attract sa mga lawless elements nga maghimo no sang anuman nga oportunidad kag pagpangawat sila nga tikon
pagalaman ta kabitbit sa mga valuables sa aton paglibot mo. Sila nga dapat hindi na lang magbitbit kay basi hindi ka involve kung hindi ka ma-aksidente sa mas karapasi kon disgrasya ka naman sa kawati. Yari ang palayago ni Dr. Ana Maria Lariponan. Basically, na-peaceful man, wala ba sa COVID na incident na kita. Yung mga minor, mga iba, ang mga hyperventilation, mga naglakas sa mga contestant, palakong isa. So, sa mga bisita, ang ginano lang naman, especially kung magkadto ka mo sa, sa mga site na tamo-tawo, secure lang yung mga belongings. Don't choose mga jewelries. Pwede ka ang inyong mga, safety nyo lang. Amalang palayag ni Dr. Porla na kag-expect man siya nga sa gihapon ang iya sila mga responder kung ang kinang lanon sa publiko, coordinate lang ka muna kay upod nila may mga kapulisan man nga upod silang rescue units nga nag-standby in kaso gimagkuhinang lanon ang ila sila pag-responder. Balitang ikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhukon na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos, salamat gid Aksyon Artayupon. More news, more updates sa New Government Center. Mabatian karon sa papalagad sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinabaya. Sa iluwanta report ni Action Albing Graba, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masobra 100,000 valor sa droga na konpiskar sa separado nga bypass operation diri sa probinsya. Ari sa Action Albin Graba sa line number 1 sa report. Action Albin, mayong hapon, please kamin. 102,000 ka pesos nga valor sang illegal nga droga ang na-recover sang mga kapulisan sa duha ka separado nga bypass operation sang Negros Occidental Police Provincial Office sa diin sa syudad sang Victorias. Nagapangatubang sang kaso paglapas sa Republic Act 9165 ining gin-aligar drug pusher matapos nadakpan kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga kahapon nga adlaw sa Hacienda Santa Cruz, Barangay 20 sa syudad sang Victorias. Ining naaresto ang gingkilala kay Ramon Tedoso Jr., 45 anyos kag nagaapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Ray Rodrigo Gutierrez, si Tedoso ang nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer. Dina-recover sa iya ining unsi tanan ka transparent plastic sachet sang ginapatihan shabu. Ginabulubanta 5 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 34,000 ka pesos. Samtang sa syudad sang La Carlota, arestado man ining isa ka amay matapos nadakpan through bypass operation kagabi sa Rizal Street, Barangay 1, Poblasyon. Sa diin ang naaresto ang gingkilala kay Andrew Genobis, 45 anyos, nagaapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ining si Genobis ang ginakabig nga street level individual kag naristaman bilang number 1 target drug personality sa amuman nga syudad. Na-recover kay Hinobis ining 8 ka plastic sachet sang suspected shabu. Nalikip na diri ang bypass item. Tanang ginabulubanta mga napulo ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 68,000 ka pesos. Sa karon si Hinobis ang nahunong karon sa custodial facility sa La Carlota City Police Station kag nagapangatubang man sang kaso paglapas sa Section 5 and 11 sang RA 9165 amuni ang pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Garinganao. Dito natin sa monitor siya, nagatuto ini sa illegal na droga. Ang kagabi natin nila sa atin na trapita, no? Buntak pa rin sa water hagdad na shabu, then dindaw pa sa natin, no? Kaya nakuha natin rin siya nga persona, ay may mga items na nakuha siya nga moros mga 10 grams o schedule sa ano kasi ang position ng drug. Anong classification ni Hinobis, sir? Ano sa sir, strictly individual sa aton sa student sa mga kaluka pero top wala to siya. Nga target list.
Yes, sir, sa workplace natin. Ang pahayag ni Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid, Aksyon Alvin Graba. May hapon dira kay Ibon Butcher sang Germany. Siya dira nga mister kag siya dira nga anak. Inatamyaman ni Ibon Butcher sang Germany ang iya diri pamilya sa Banwasang Morsya. Kay nung Bobby Munoz dira sa Talisay may hapon gid. Nagamonitor man dira sa may Tasoys Farm sa may Purok Size Barangay Alangilan si Madam Raquel Villafuerte Martinez and family. Happy listening. Toto Jonel Halyurina mayong hapon. Kinatamya ko dira ang pamilya Ordonio sa Purok Tumpok. Ang panamya halin kay Buriring Ordonio. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Minas Sipalay mayong hapon gid. Action Eric mayong hapon live watching lang kami di Bantay taga Bacolod basi damo druga siling ni Manuel Moratilia. Jenny Solgon and family dira sa Banga Julia Valladolid kay classmate ko dira Romel Pagsuberon may hapon. Kaliling Kawayan ginatamya ko lang dira ang akong pamilya amuman sa Bacolod pamilya Hidlayan. Alin kay Alin Lowy Himotia. Kay Madam Eva kag Joel Sangkwen Kids. Good afternoon. Mayong hapon. Happy Maskara. Ana Sinoro sa Kamunitor na sila sa may Langko di San Rufino Street. Barangay 39. Sa mga taga Rufino Street, Barangay 39. May hapon dira sa inyo labi na gid kay Henry Abad. Homa Lumina may hapon. Shout out sa Barangay 1. Miss you all family and friends. Kabay pang di na permida brand out. Siling ni Lloyda. Pwerte ba? May hapon nira sa kay Ana Sinoro. Marialyn Bilar Hacolbi Lumbo sa Sitio Bandera, Barangay Trinidad, Giholngan City. Gamonitor siya. Milili Oligo sang Vanis Kapetango may hapon kay Chokchak Trini to the Max. Gamonitor dira sa Abuanan, Bago City. May hapon dira sa inyo kag mayo lang dira nga pag monitor sa inyo tanan-tanan. Balik kita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred Marpa. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte!
nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman. Nakarami pairatsada karagkada chimpo ko. Alang-alang na.
May hapon nila kay amigo ko, Bob Brancha. Arigato. Hi. Amigo ko, Bob Brancha. Mr. Yoben Tampos, LTO sang Ibi Magalona, may hapon. Kagay amigo ko sa Enforcement Unit. Malipat ko nga lang niya. May kung talagsa sa ginatamyo abla kay kung isa malipat ka pa sa iya sining ngalan. Ay, perte ho. Ikaw mahuya man tama. Si Toto Nil kuan abordahe gali. Dasig mo si amigo ko Bob Brancha ba? Wag kita da Bob? Toto Nil abordahe gali sa Enforcement Unit sa LTO EB Magalona. Action report after edition magatakop ini balik naman ini sa Lunes. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagan karong hapon Action Dale Salazar back to back siya kay Action Papang Nixon Tahong bago lang nakapanaog sa Black Hawk. Action Art tayo hupon kag Action Alvin Graba. Opo diri sa aton mga technical partner sa Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar nagbulos na si Action Joe Macairan back to back sa aton diri IT expert si Action Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. More information, issue, update, local, national. Bantayan sa pagpangalagad sa Action Firing Line na magasunod man dugay sa ito sila program Action Balita Evening Edition o pod kay Action An Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyo anchorman regular sa sininga palatuntunan, talos lang kita kon Biyernes kag Sabado. Pero kita na lang kita sa Action Night Patrol alas 9:30, tub-tub alas 11 karon sa gabi. By the way, antes ko gali malipat, congratulations gali sa nagdaog no. Bago lang natapos nga kuan nga eleksyon sa Bacolod Eagles Club. Congratulations sa nagdaog nga governor, si kuya ko, primo ko, Edgar Magbanwa. Siya ang napilian nga governor sa Bacolod Eagles Club. Ang vice governor nagpatas, si Ed Lumugdang kag si kuya John Lagtik. Nag-concede si kuya Dad Ed Lumugdang. Ginhatag ya ang pagka-vice president sang Eagles Club Bacolod sa kay Kuya John Labtik. No? Congratulations sa aton duwa ka mga nagdalaog official sa Bacolod Eagles Club. Mabuhay ang Agila. Ako naman si Action Direct Magbaro nagasali. Salamat gid sa inyong kapapamati. Happy weekend. Happy Maskara sa Bacolod. Action Radio.